istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita na kala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Imuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sinisan anong at kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalapnan. Pagkasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga
Karon nga adlaw Martes petsa 20 na bulan sang Abril tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman nga sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Aksyon Reports First Portion. Aksyon Radio. Pila sa nga aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa nga aton mga balita lokal. Philippine Army nagpamalibad nga hingadlan ang duwa ka ginapatihan New People's Army nga napatay sa engkwentro sa Hinubaan. Hinubaan nagpatuman sang moratorium sa pagsulod sa mga turista kag bisita. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Pabor ang ACCIS party list nga gamiton ang mga hotel para sa kwarentina. Suno kay Congressman Eric Yap, puno na ang mga hospital kag wala na sang pagabutangan sang may mga mild COVID symptoms. Suno dire, suportado nila ang pahayag sang presidente nga pwede i-take over sang gobyerno ang mga hotel nga sirado para himuon nga temporaryo nga quarantine o kon isolation facilities. Dugang paniyap, puno na ang mga hospital bangod pati ang may mga mild syndrome o kon symptom ang naka-admit sa mga hospital. Una na, ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa itong nakaligad nga simana nga pwede i-take over sang gobyerno ang mga hotel sa panahon sang emerhensya. Wala problema. Basta magrespeto lang sa nagapanag-iya sang hotel. Wala ginaya problema. Kinanglano naton ang pasilidad. Nagasaka ang biktima sang kagaw. Imbes nga magsarurot pa idalom, umibwal pa ibabaw. Kung anong rason posible, inatanan na sandigman sa mga tao kung paano nila hingapina ng ila kaugalingon kag kung paano nga nagsaka ang kagaw bangod wala pagalong sang pila ka mga kauturan naton nga masami makita sa bulangan, makita sa mga party, makita sa beaches, resort kag iban pa. Labi kag labaw sa tanan, wala nagatuman sang mga health protocol nga ginapatuman sang gobyerno. Resulta niya, problema, gasaka ang kagaw nagasulod bisan diin lang bangod pagpabaya sang pila naton ka mga kauturan. Tiamo na ni ang iya resulta. May lang gani kay may nadiskubrihan nga bakuna. Ting iban hindi pa magpabakuna. Iban ga patulutig apa, posible iban, nagabatyag man katahap. Pero kung ako sa gobyerno, papilion mo ang pumuluyo. Sa bakuna, diri sa aton, wala pa sang gin-report nga napatay. Pero ginatos, kag milyon na ang nagkalamatay sa bilog nga kalibutan. Diin ikaw sa mga nagkalamatay o magpabakuna ka para proteksyon sa imulawas. Amo ini ang dapat himuon sa gobyerno. Luyag naton kag sa hindi dapat gid kita tanan magpabakuna para sa proteksyon sa aton kaugalingon, proteksyon sa aton pamilya, proteksyon sa komunidad sa diin kita nagaistar. Amo nang importante sa tanan. Ugaling, wala kita mahimo, kada utay-utay lang ang pag-abot sang bakuna. Kahit ginakumpra sang mga manggaran nga mga kapungsuran, sa ila to halos kumpleto na ya. First kag second dose. Ang aton direti gaulat pa kita kung saan utupan sang bakuna.
Amoy nang siling sang presidente nga bangod sining utay-utay nga pag-abot, madamo pa ang matapikan kag madamo pa ang magkalamatay sa COVID nga balatian. Kabay pa nga hindi mag-abot ina nga tion. Ang aton niya pangabay sa aton mga tagpalamati sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Kon ara na kita sa pitipit kag kahimtangan, wala na kita sa iban pa nga pangayuan bulig. Tangla kita sa langit. Amo na gilang ina siya ang makabulig sa aton. Kay kon bisan 90% lang sang pumuluyo sa bilog nga kalibutan ang nagatangla dito sa ibabaw kag mangayo bulig, gaguob na dito sa langit. Kag hindi mo kayo magpating nga pabayaan kita. Gintuga kita, palangga kita, tao lang kung kaisang nakakalipat sa iya. So amo nang akon yang pahanumdom, kabay pa, na hindi mo kita malipat sa iya. Basi pa lang, kay siya lang ini makakakas kag magadula sining pandemya nga ni. Luwas sa bakuna, man ang mga katigulangan sa una nagpalayagid. Ang mga doktor nagabulong sa balatian, ang Diyos ang nag-aayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka mo? Martes, dire sa Bacolod kag probinsya, ginkaluyan kita. Ula magtupa dire ang bagyong Sibising. Bisan ginarangkaya na ang iban nga mga kaprobinsyanan sa Gyapon, katulad sa nagliligad nga tinuig, ginasper kita sa bagyo. Dapat naton ina pasalamatan. Kamusta man ang probinsya sang Negros? Nagataas Gyapon ang balatian sang COVID. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta mga balita? Kamusta mga merkado? Amo inang nagapanguna naton nga kalagtuan sa tion nga wala kita sang gawion sa sulod sang puluyan. Kamusta ang aton mga driver? Tricycle ka man, e-bike ka man. Kamusta ang sitwasyon sang Dakbanwa sa Bacolod? Inatanan, idulong sang aton patrol sa sining nga mga tinion. Martes subong, ang nagaman sa patrol, sigurado kita gwapa? Sige, basta magsinyas gwapa, wala na iban dalaga. Si Aksyon, Eden Aboso. Balita sa patrol. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Aksyon Fred. Kag sa tanan sininaton nga mga happy Tuesday naman liwat sa aton Aksyon Fred, no? Happy ginaya kay siyempre na sa aton sini panibago naman Aksyon Fred nga panibago naman nga adlaw, panibago naman Aksyon Fred nga mga blessings nga aton mabaton, at the same time panibago mga problema nga aton malampuwasa naman Aksyon Fred, no? Aran ang problema bali subong adlaw malampuwasa ng Aksyon Fred. Kay ti habang nagakabuhi may pag-asa kon Aksyon Fred mo. Ti tayo yun lang yang aton sa pagpangabuhi. Dapat ang COVID-19 yan namian siya sige ka pangabuhi di sa aton Aksyon Fred upod sa aton. Ti dapat hindi mo kita magpaperde kay una kita diriya sa iya sa kalibutan. Pero ti hindi ta na manigar nga grabe gid ang epekto sang COVID-19 vaccine Aksyon Fred sa tanan nga aspeto sang kabuhi sang tawo Aksyon Fred. Physically, emotionally, psychologically, and especially Aksyon Fred financially gid kay ti masubray sa katuig na ang struggle man sa aton tiniwag aksyon kag kita tanan Aksyon Fred bangod niya basta may pagnubo sa ekonomiya, apektado man ang tawo. Mang lay-off mga tao, wala naman sa trabaho, amo naman ang umpisahan Aksyon Fred sang kapit sa patalim, insidente, yan naman Aksyon Fred ang magluntad, may mga pagpangawat, may mga kung ano da nga mga mga hilig. Baligya siya bo. Oh, na amo na Aksyon Fred. Baligya marijuana. Mga No. Mm-hmm.
para mabusog na lang Aksyon Fred, no? Damo, mantagani nakita Aksyon Fred mo nga, ambot kung naghambal sila nga makapabusog ko ng rugby. Kay may mga pilagyapon kabataan kita nga makita Aksyon Fred mo nga nagasuyok bala sa rugby. Kis akong mga... Actually din, Aksyon ang Fred. mga kabataan nga kulang-kulang sa pagkaon, hindi mga street boys gani, hindi makita naton nga nagalayaw bala, kapangayo kayo. Kung gutumon ka, kag may rugby ka, amo na ginagamit nila, malimtan mo temporaryo ag gutom. Galing amo lang na sukton ka na buwas damlag. Correct, Aksyon Fred. Kung ginabalang realidad, di mahambal sila nga. Dapat encourage kid ang mga kabataan nga hindi magsulod. Be into sports, not into drugs, gani Aksyon Fred, no? Kis mga statement, mga pahayag, bala. Galing kikikis sa subong mga panahon, mas nagbudlay pagit Aksyon Fred, especially abe, kung halin sa pamilya, nga do pawala lang man, kahit ang very strong foundation sa isa ka kabataan, Aksyon Fred, nagasugod man sa iya sini nga panimalay. Kasi hindi mo na mabasol, may tagsa-tagsa man ka mga problema, may tagsa-tagsa ka struggle man, we don't know kung di naman maupisa, kaya di man Aksyon Fred tanan salo sa aton sining mga officials ng gobyerno. Tanan kita, tanan ngayon si katawa Aksyon Fred, may ara kita sang role diri man sa community. Dapat himuon tana bisan gamay lang na, pero we'll start from the bottom, no, para makabulig man sa aton sininga komunidad. Kiti subong nga adlaw Aksyon Fred, subong nga panahon do puro COVID-19 na lang yun ang aton nga ginaistoryahan, nalimtan ta na ang iban nga mga problema nga naga-exist Aksyon Fred diri sa aton sininga palibot. Pareho sina, bisan Aksyon Fred naga-COVID-19, di ba, malanta, dapat social distancing. Pero may ara yapon sa bahin diri sa syudad sang Bacolod, may mga, sorry for the term ha, pero may mga bugaw sa gihapon Aksyon Fred, no? Kagti, nang simo bala pag insindi, tupad sang bugaw, may ara dira tricycle, may mga babayi Aksyon Fred nga hulat. Di ambal natin paano ni ang social distancing ni man. Ano na lang ning matabo. In kaso, por kasong positibo ni sila sa COVID-19. Gabaligya sa labayhon. Correct, Aksyon Fred. Tapos, matingala man kita, kung nga may ara sa gihapon sang mga nagapatol man kung baga bala Aksyon Fred. Ti hambal naton, ano man nagasigi lang sila gihapon sa ila sininga negosyo, ti hindi man masawayan kisa. Nga amo na gani dapat actually ang bantayan Aksyon Fred damo wala naghambal nga sus ang mga restaurants ang mga negosyo ginapapasira niyo amo ni oras, ginapapabilin yung social distancing. Ang mga court na kuno Aksyon Fred wala man ginabantayan nga may ara man sa gihapon sa mga nagasinulod gali kay negosyo man na nila Aksyon Fred, no. We don't know paano na nila ginasaway ka ginamonitor Aksyon Fred kay tikis ginapasibangdan Manila nga nagadamo ang COVID-19 cases sa mga gatherings, sa mga party dira. Pero ang COVID-19 wala pili, bisan duha lang sila, pero halin na sila sa nagkalain-lain yung mga lugar o kung lugar nga may ara nagpositibo sa COVID-19 at tapos gid sila kay ang isa na abe makaistorya sa iya pamilya ya 5 kabilog ubos tanan ang iya na miyembro sang pamilya nakaistorya man sang lain yung mga persona hasta na lang nga maglapta Aksyon Fred. Hindi tani gusto galing kay tikis hindi gid malikawan Aksyon Fred. Sa aton sinigaling mga ka-aksyon nga nagapamangkot balik na ang biyahe diri sa Region 6 kay ang extended moratorium Aksyon Fred na lift na kung madumduman mo April 7 to 11 to April 4 to 11 giging extend April 13 up to kahapon nga adlaw. So amo to ang mga palayag sang nagkalain-lain naton nga officials nga pamuno Aksyon Fred sa pagpauli sa mga ROF, OFW, LSI, APOR nga lauman o ginapaabot nila angin nga magdagsa ang pasahero sa barko, halin sa barko Aksyon Fred, at sa mga air travels, no? Kay damo ang na-stranded man bangod sa
moratorium nga ginpangabay sang rehiyon size. Actually, Action Fred, may mga nagapanawag gani sa aton sini nga telepono bala dira sa station. Kisa makaistorya, tamaluoy ka na ng Action Fred. Kaya nagapamangkot sila kung lifted naman ang moratorium, kung paano naman ang proseso. We understand rin sa syudad sa Action Fred, yung palayag tuligan ni City Councilor M. Ang, subong man, sa I understand, subong man sa province, nga kung ang imo sini nga RT-PCR swab test result na abtan sang moratorium, bisan expire na, tika 72 hours lang Action Fred mo dapat nagamit na dayon. Kung expire na, pwede lang, basta pag-abot dire, subject kagid sa gihapon for swab testing kag home quarantine dayon. Para in kaso por kaso nga magpositibo, ikaw na-hold ka na daan sa quarantine facilities ang syudad man o kon banwa kung diin ka man nabilong. Kahit kung tanawon mo Action Fred, amo ni isa sa rason gin-identify sa aton sining mga otoridad kung nga nagdasig pag ang paglaptas ng COVID-19 diri sa probinsya sa Central, syudad sa Bacolod, kay iban pang bahin sang Rion size. Bangod ni lang sa National IATF Resolution 101 nga itong nagambal na sila tani nga hindi na required ang RT-PCR swab test result. Pag gusto ka mo da, ma-travel ka mo da, pasulod pagwada sa inyo sining lugar. Kaya mo naging pangabay gid sang kalabanan ng mga alkalde ka gobernador nga ibalik lang ya ang RT-PCR swab testing. Sige, malibre kami di proseso ni namon provided nga ang mga mapauli isubject lang nila kaugalingon sa swab testing. Kag pangabay manggali sa aton sining mga otoridad nga likawan kag hindi na gid paghimuon ang magpanginto pa no. Hindi na magpainto sa 700 to 2,000 pesos nga himuan ikaw sang negatibo nga RT-PCR swab test result ang ending positibo kagali. Hindi ka lang makalit sa imusin kagalingon, pamilya, kundi sa bugos nga mga o sa tananda nga mga persona nga imo sini ginpang istorya. Kagapon Action Fred no? Anunsyo naman nga si Gov Lacson ang mapabakuna sang Sinovac upod ang mga senior citizens. Si Lacson Action Fred, hindi siya sang Sinovac mo, kahit hindi bang Sinovac, to 59 years old lang. Si Gov Lacson, 61 years old na Action Fred. Senior na. Oo, senior na. Galing kay pag naman to, pila naman ka mga official sa pagtuon naman nila, nga, sige, Sinovac, pwede naman na sa mga senior citizens. Si Mayor Bing gani, AstraZeneca ang ginpa bakuna niya first dose AstraZeneca, we understand ang second dose amo man gyapon Action Fred kiti ginapalikawan gito ni DOH Secretary Health Francisco Duque III nga impon-imponon balang bakuna kiti syempre may mga lain man na daguro ng ingredients somehow para hindi na lang gid Action Fred mag-complicate pa makita ta sa aton sining mga lideres kumbaga nga ara na nakapabakuna na sila mas I know Action Fred do psychologically balakis mas makahatag ni isang kumpiyansa bala sa mga tao nga siya mapabakuna naman ta kaya aton sining mga leader gani isang probinsya kag syudad nagpabakuna naman do okay naman do wala man sang adverse effect nga wala naman adverse effect niya na batyagan ang aton sining mga leaderes Action Fred no. Ay dalon ta na lang gali Action Fred no nga bisan pa may balik na sa pagbiyahe na-lift niyang moratorium diri sa aton ang banwa sa hinabuan Action Fred ang may ara sang temporary moratorium sa pagpasulod sa mga turista kag bisita umpisa kahapon ini Action Fred nga adlaw bangod man nga dapat essential goods na kuno mo kay para Action Fred iniya ilatikang sa pagkontrol man sang COVID-19
nga cases sa ila sini nga banwa, pero we understand Action Fred gani ang banwa sang hinubaan may manubo man nga kaso no sang COVID-19, pero ginahalungan lang nila Action Fred ang ila sini nga mga constituents dito. Kahit as of kahapon April 19 gani Action Fred ang hinubaan ang mayara lang ya sang 5 ka active cases. Pagsampot sa 5, dula sa dayon. Aber, tawagan taliwat si Aksyon Eden sa kasugpon sa iya balita. Antes sa mag-arangka, timpla pamahaw, karon nga kaagahon. Ara na siya, nagbalik na siya sa linya. Abe, Aksyon Eden kamagen. 5 lang to Action Fred no ang sa hinubaan. Kag yung pinaka number 1 gid sa buong Action Fred amo ang sang San Carlos nga may 295 ka-aktibo ini nga kaso Action Fred. Sundan sang syudad sang Himamaylan nga may 192 kag ang Kabankalan Action Fred nga may ara sang 143 ka-active cases. Nami man Action Fred ang Don Salvador Benedicto kay 0 active cases sila Action Fred. Kag nang good indication man ni Action Fred nga somehow makontrol man ang COVID-19 cases sa diri sa aton sa probinsya bangod may mga banwa pagani Action Fred nga naga-zero man sa active cases. Kung pamangkuto nato na iban sila naton nga mga officials, mga health authorities gambal sila hindi na kami magpakar-sarcastic. Dumabulubudlayan kita ni pahalin sang COVID-19. So in return, kita na lang ya ang maghalong man sa tanan nga oras. Sa sini nga panahon, si importante sa gihapon ang ikayong lawas. Agud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga Observation Report halin sa Patrol, Aksyon Eden Aboso. Una sa balitaw na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na, madmad na kamo. Adlaw ron, pulo paminsar na, kung ano ang pamahawon baklon sa merkado, karon nga kaagahon. Ako kumplito na ko, may kulang-kulang na ko jutay, sa laswa ko karon nga aga. May tugabang na ko to, may takway na ko, may talong, okra, kalabasa. Kulang na lang ko balatong, kung may ara margoso kag kapayas, okay lang. Baklang ko lang na karon tahong kung may ara green sales kag butangan bla para mag namit ang sabaw sang laswa. Amo nang pamahaw kuya karong aga. Kay ti balo ka ga bulo budget kita. Kung kulang-kulang kung imol ka bala, ang manami ya mga ayo ka magpili sa pamahaw. Bisan laswa lang kung saburuso, okay lang. May Bisaya naman ko ito ang ginamos, May suwa naman ko ito. May kutitot naman ko ito. Sos, kumplito sa pagkanamit. Nami, no? Hindi lang bala sige-sige ng isa kabulan kisa, tilaw-tilaw ka sa Bisaya nga ginamos, pugaan mo sa kalamunding bala, kag kutitot, sos sa pagkanamit. Subong palando ga tagnak ng away ko, kanamit nagid ipamahaw. Karon nga aga. Nablangga aso-aso pang laswa, sos sa pagkanamit. Ang gaserve si mo ng gayuhom, di ba la? Gatampi tuwalya, bago lang tapos paligo, sos, gananam ang laswa, ganamit ang Bisaya nga ginamos. Hindi ba la?
Kumporme ka mo no? Reglado, pulo pamahaw lang kita tag sa kakagahon, duludugsing kita sa kanginan. Amoy niya ang aton first portion sa aton pagpangalagan. Enjoy lang sa likod sining pandemya. Kinanglan nga enjoy kita, nagabakod ang lawas kung naga-enjoy ka. Hindi magkuriit aga pa. Pagbugtaw gid, tangla sa langit kag magpasalamat. Pagkatapos kung anong trabaho sa sulod sang puluyan, amo na agud malingaw ka. Pagkatapos pangluto ka, amo na ya ang routine ko nga pagpangabuhi. Sa kadugayon ko sa radyo, amo na yang routine sa akon pangabuhi. Pangluto, pamunyag, damo ko ya tanom kayo mo. Luyag ka mamangayo, akalahin. Porte, no? Tanom ko sa balay ito, kasi lubra mo, gaalawas, bisan sa kilid sa gwa, portes pakadamo nga tanom. Maluyagon ako sa tanom. Amo na nga, ga-enjoy ako sa akon pagpangabuhi. Kamuda, gapananom ang kamo? Hindi lang kay mga matahom nga bulak ang itanom sa gwa sa ugsaran tanuman utan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Una nga hutong sa aton roll call. Si Rosalina Arellano Espadero unagid sa linyada. Si Milili Oligo. Kay Libet sang Egypt. Sa Egypt, kamustada? Kay MG Sam sa Quiet Good Morning. Kay Aida Alunan. Kay Alex Puentes. Kay Juan Lasida. Kay Huma Lumina. Kay Ronnie Gordon, kay Noel Amar, good morning, kay Ibon Boucher sang Germany, nagpadala 50 ka stars, salamat nga madamo. Kay Manjo Arnio, kay Cory Bidaha sang Quiet, kamusta? Kay Banisa Mayo, good day kuno, nagpadala 50 stars, thank you very much. Kay Diloterio Acosta Gare, kay Yunila Tarusan sang Purok 20, Barangay Alangilan, kay Freddy Honto, kay Bileni Pamusino, kay Erne Odasco Lidas, kay Utay Benedicto sang Victorina Heights, Mansilingan, kay Rochelle Evangelista, si Manikoy, ay kuno kay Aksyon Eden, halin sa Uman, kay Sheila Hiradura Salgado, gusto ning pag-pronounce ko sa ngalan mo, dira sa may sanitarium, Shili o Shell, okay. Morning si Muda. Si Di Anton Diaz, maaga pa siya nagbugtaw sa Patria Village. Kay Jocelyn Abuan, halin sa Cavite, good morning man. Unang hutong sang aton sini roll call, tagsagid ka kaagahon. Pulo pamati lang kaluyan sa malangya Diyos, basi kon matapos ining aton pandemic, kag makabalik man kita bisan paano sa normal nga pagpangabuhi. Diri kita ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapaday mabalik kami pagkatapos ini. Para sa bayo.
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ. Philippine Standard Time, las 4:35 na kay Abigail Labaro, sang Qatar. Good morning. Si Vanessa Mayo, nagbalik siya. Kay Gerald Hermino, sang Bayawan. Kay Lorito Armas Bidaha, sang Narawis Hinigaran. Kay Kilid Jelly, good morning. Kay Divino Melissa Jr. Kay Roderick Dorado. Kay Alona Cortez Dinsay, good morning man. Si Judge Snap Diamante, kabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Reuben Tampos, sang LTO. Toto Raul Alibuga, galadlad ka na sang pamahaw mo. Kay Roy Marino. Kay Pare Remias Arroyo. Kamusta na? Oh, dira kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Horilia. Kay Junjun Agustin and family sang Kawayan. Kamusta na si Paring Istoy Querido? Ariglado batui ang anuman nga balatian. Kagaw lang ipangamuyo lang kag ipangamuyo kuman ang imo kaayuhan. Kamusta ang bagyo? Nagbilin isa patay kag isa missing si Bagyong Bising. Porte man ang bagyo, no? Salamat nga wala ginag-igo diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental.
Porte ang arangkada ya. Ang signal numero 1 ginbatak sa madamo nga mga lugar. Porsyon sang Albay, Biliran, Camarines Norte, Camarines Sur, Leyte, Southern Leyte, Masbate, upod ng Burias kag Tikaw Islands, Sorsogon, northern portion sang Bukas Grande Island, Cebu, upod nagbantayan, Camotes Island, Dinagat kag Siargao. Perte, mayo kay hina-hina siya. Ang ihangin nagligati mabulubaskog 200 km por ora na naog ini sa 205 por ora. Pero ang aton gobyerno handa na. Mga evacuation center ready na, no? Kag ang tanan-tanan nga bulig gikan sa gobyerno ara na plastado na sa mga nahulan ang ginakadlukan talang sa mga evacuation center base kon hindi mapatuman ang social distancing. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Kamusta ang aton mga kauturan? Dumaayo maniho ang lihok ni Barangay Kapitan sa Barangay Mansilingan, Rodolfo Picobla. Nagamonitor ako kahapon. Sila niya sa Mayo 1, hindi na pagtugutan ang sinuman nga makasulod sa Barangay Hall, ang mga pumuluyo o kumbisita nga wala sang backtrack ID. Dumayo man, no? Isa na katuig ko, no, nakaligan nga pagbaybalo sa pumuluyo nga kinanglanon ang backtrack pamaagi mapos ang contact tracing. Ginaduso sa gobyerno ang backtrack na ni, hindi ka nakasulod kuno sa Barangay Hall sa Mansilingan. Disiplina mala na. Dapat kung may disiplina, dapat tumanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Kay Francisco Muñoz sang Taichung, Taiwan, nagaupod sa aton karon nga aga. Si Ronnie Gordon, si Andrino Comida Botanas sang Alangilan. Good morning lang nga. May lang nga pag-monitor. Mga Kaisi Boys, gabugtaw na kamo. Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siukon, Joel Peredo, Roger Aguirre, Lori Apolado, Jubert Carion, si Mayor, si Jutay Pasqua, si Lorini Canson, si Bonnie Advincula, dira kay Bibitan, birthday ni Bibitan kahapon, dira kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, kay Mark Chua, good morning sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton kun kaagaon. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang ayaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57. Tapos takabo pangapi, arangkada kita balik sa aton programa. Kay Raquel Di Maala, good morning. Kay Jose Mungcal Turilla, kay Rinaldo Riparo, kay Rimar Biranyo Lingoste, morning. Duwa naman kakatapo. Police officer ang napatay bangod sining COVID-19 suno sa report sang kapulisan. Ang kadamuon sa nagkalamatay sa PNP, 51 na. Ang PNP nagpalayag nga ang 40 anyos nga opisyal sa Mountain Province na patay acute respiratory failure pagkatapos inigo sang kagaw sang COVID. Ang isa na patay, 49 anyos pa lang, opisyal sa kapulisan sa General Santos City. Puwerte, no? Hindi sila kagabot, armas nila, kaya ang kontra hindi makita. Ang kapulisan karon may ara 2,276 aktibo nga kaso, 16,204 ang recovery, pagkatapos 169 dugang nga personel ang nakaluwas sa among kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutub-tub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsang ano nga kaintangan Responsable nga pagbalita Kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong Philippine Standard Time, las 5:08 na. Doon nakibot man ko kahapon ba? Siling sang Malacanang, nya ready kami magpadala sang barko panggira sa West Philippine Sea. Ba, daw gulpi nagkambyong huyop sa ngangin? Wahapin? Morning lang kay Corazon Villasis Gayo, kay Yasmin Roldan Rabilio, kay A.G. Bilaho, kay Marlene Diaz sa Barangay Sumag, nagaupod sa aton karon nga kagahon, kay Ami Agustines Baron, kay Payong-Gayong Rinan, kay Angela Liarte Gayon Dato, ba morning kay Maricon Castillo sa Libanon, kay Jose Griuli Tansingco Gayuna, ba si Parayuli daw di kuno bastanting aga basta wala aksyon mayo man. Si Barangay Kapitan Emil Dahamilo Banguanga nagaupod sa aton karon nga kagaon. Kay Dodge Dalidada, good morning man. O standby anay, balikan ta kamo pagkatapos ni.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay... Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Oh, kapi-kapita, Dr. Alfred's Green Coffee. Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Diri kita pasudlon tanay ang report sa Kapitolyo, hinubaan nagpatuman sang moratorium sa pagsulod sang mga turista kag bisita. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubiya. Aksyon Marlon. May importanteng pagpahibalo ang lokal nga gobyerno sa banwa sang Hinubaan Negros Occidental pagi sa kay Mayor Ernesto Estrao. Si Estrao kahapon nagpagwa sang bag-ong executive order akon mando nga nagadumili temporaryo sang mga turista akon bisita nga pangayaw sa mga banwa bilang tikang o kon pangaman nga hindi madugangan ang kadamuon sang kaso sa COVID-19 sa banwa, pagod ang pila sa mga kaiping nga banwa kagasunod, ang may madabo-dabo nga kaso sang COVID-19 kalabanan local transmission. Apangin klaro sang alkalde nga pwede sa gihapon makasulod ang mga nag-deliver sang essential goods pero hindi naman makatiner overnight.
Dugang pa sa alkalde, ang tanan nga mga tourism accommodation establishments ang temporaryo man nga pasira tubtob sa Abril 30 apang depende pa sa dalagan o kon kahimtangan sang kaso sa banwa. Mayor Estrao. Tanan nga resort dire hindi anay makakomodar sang mga outside hinubaan. Mula na pero pwede open lang sila pero ang pwede nila makomodar hinubanon lang yun. Wala tang travel history yan tapos kinanglan install na nila ang ilang set nila. Yes, may nakapabook timbrano ba ang outside hinubaan. So ginbakmayan naton upod sa mga resort owner nga kung naka-deposit sila, wala lang ang deposit nila. Kung nakapabok sila, wala ka-deposit, wala sila bayaran. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na, kay Gina Banay Rilita Toribilla, barangay health worker kuno niyo, sa barangay Alihesi Toribilla. Si Imbong Jucampo, good morning. Kay Ramon Villagracia, kay Francisco Guangco, kay Milagros Morales, kay Jasmine Canyiso, sang Home Royal Alihes, good morning, kay Rodita Trinidad Crusit Sala Carlota, kay Neil Brian Baloes, good morning man, kay Jocelyn Kalamaan. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod. Ko-22. This time check is brought to you by Morning lada kay Milchurita Perer kag kay Asuncion Pastor. Diri kita ho, kung may mahikapan kang bukol sa lawas, daw hindi ka mapahamtang.
Good morning man. Standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 4-10. Unang nga mula resulta 4 kag 10. Second draw 15-37. Ikaduha nga mula resulta 15 kag 37. Third draw 15-11. Ikatatlo nga mula resulta 15 kag 11. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot dako na 103 milyones 82,880. Ari ang resulta in any order. 17, 13, 15, 37, 14, 45. Resulta sang 645, 17, 13, 15, 37, 14, kag 45. Sa ilo kita, 655. Ang jackpot, 29 milyones, 700,000. Resulta in any order, 21, 38, 39, 10, 45, 14. Resulta sang 655, 21, 38, 39, 10, 45 kag 14. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Kay Matoy Maranyonda, good morning. Kay Kent Bulaka, Juanisa, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Ang iban karon naman mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran
para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaari. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31. This time check is brought Bit Malakagamala. Happy birthday sa iya brother-in-law, Agosto Sani Cadiz, sa iya kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday kay Michelle Sayo Gimiroy, kay Junior Pilahiyo, sang Singkang Airport nagamonitor, kay Rosalia Salvadico Tignero, good morning man. Pasudlon tang report sang City Hall, upod kay Aksyon, Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. By Aksyon Fred, nag-coordinate sa karon ang Bacolod Emergency Operations Center kon EOC sa Philippine Genome Center kon PGC para may baluan Aksyon Fred kung bala may mga bag-o nga COVID-19 variant diri sa mga syudad. Kasunod nga nagapabilin sa double-digit Aksyon Fred ang mga bago nga new cases nga ma-report sa Department of Health Region 6 diri sa Bacolod. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC, stricto Aksyon Fred ang pagbaton sa mga specimens sa PGC hagi sa diri sa mga requirement nga dapat ang primary contact ang gikan sa mga lugar nga may na-report nga bag-o nga COVID-19 variant. Gayng klaro man ni Sorongon nga hindi basta-basta Action Fred makapadala ang syudad sang specimen bangod ginatagan lamang sa otoridad ang mga molecular laboratories kag ini ang ginadetermine sang pathologist. Ang syudad sa Bacolod ang padayon man nga nagapakig-angot sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ilabi na sa mga doktor nga na-assign sa molecular laboratory. But sa Subong Sini, we are coordinating with the Philippine Genome Center para at least makapadala kita sang specimen, especially sa Subong Sini nga na-notice ta nga ining kagaw ni Subong nga nag-igo sa aton nga nag-search kita nga sa isa ka pamilya may igo ni gidyatanan. Nabatian si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC. Umpisa na mga kaaksyon ang pag-inom sang pinaka-epektibo nga Santon
Aksyon News sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay Radio Philippine Standard Time, las 5:39. This time check is kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhamon.
pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita ho. Philippine Army nagpamalibad nga hingadlan ang duwa kagidapatian New People's Army nga napatay sa engkwentro sa Hinubaan. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian.
Mga aksyon na Fred, wala naghingalan ang Philippine Army sa duha ka maging aligar miyembro sang New People's Army or NPA nga napatay sa enkwentro didto sa may sitio -7 Barangay Bulwangan, Banwa sang hinubaan tinalikdan nga adlaw. Suno kay Lieutenant Sinon Pansito, ang spokesperson sang Philippine Army, may ginauyata na sila nga ngalan nagikan sa mga nagsungka nga NPA nga nakilala ang duha apang ginpakamaayo sini nga hindi lang ipalayag tubtob nga mismo may ara may mag-claim sa ila nga ila sini nga pamilya. Nagapati ang spokesperson Aksyon na Fred, ngini sila ang hindi taga Negros Occidental bangod wala pagid sa may nagkilala sa sinima tiniyon. Amin kasi na pangalan is based on pinagtanong lang din namin sa mga former rebels, ganyan. Okay. Kung sino ba to, nakilala ba nila. Pero the best evidence pa rin kasi sa mga bangkay na yan is kung may mag-claim na pamilya. Naibaluan, naglawig sa 40 minutos ang enkwentro kag nagresulta sa pag-recover man sa poder sa duha nga napatay ang duha ka kalibre 45, extortion letters, subversibo nga dokumento kag mga personal nga kagamitan. Inang balita ini sa Aksyon. Brian Morden nag-report una sa balita o sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 na kay Christian Rua sang Victoria City. Good morning kay Rodilyn Alvarez Bayabado, kay Edi Laoso padayo nagamonitor, kay Helen Sarita sang Inayawan Kawayan, kay John Sibalios. Good morning. Mao PRB Barangay Bunga. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Standard time, las 5:51. Kay Francine Natalie Bautista, good morning lang. Diri kita, Evergreen Herbal Capsule. Man Regalado sa Kamang-Kamang Isabela, good morning. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upon kita kay Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Eden. Aksyon na Fred, arestado during 22 anyos nga lalaki matapos ang bypass operation sa Sagay City Drug Enforcement Unit sa pagpangunaman ni Lieutenant Colonel Albert Singh. Amo ini siya ang acting Chief of Police sa purok paghilio sa Barangay Fabrika, Syudad sang Sagay. Nakuha kay De Los Reyes ang duhatanan kahit kung limatanan kahit seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsohan shabu balora 2,550 pesos. Si De Los Reyes ang priso karon sa custodial facility ng Sagay City Police Station. Para naman sa complete management sa inyo sininga liver detox, mag-detect 500. Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Elizabeth Gonzales kag Robert Roma, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. 59. This time check is brought to you. Babes Navarro Ortales Baligwas, kay Banoy Bahande, kay Hulo Romero Dablo, kag Giseline Andrada Tiangson, subuman kay Maria Teresa Hopilinia. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!